Ginpirmahan na ni President Ferdinand Marcos Jr. ang Administrative Order number 40 nga nagahatag sang Service Recognition Incentive o kon SRI nga 20,000 sa mga empleyado sang gobyerno. Lakip na diri ang mga civilian personnel sa national agencies, state universities and colleges personnel, government-owned and controlled corporations uniform personnel. Yaraman ang Armed Forces of the Philippines, o kon ang Army, Air Force, Navy o kon mga Marines, Philippine National Police, Bureau of Fire Protection, Bureau of Jail Management and Penology, kag iban pa. Ang kantidad sang insentibo magadepende sa budget sang tagsa ka ahensya o kung sa local government units o kung LGU. Para sa kwalipikado nga empleyado, kinahanglan nga may 4 ka bulan nga serbisyo kon mas mataas pa tubtob Nobyembre 30 tuig 2025 kag wala pa nakabaton sang extra year-end benefits sa 2025. Ang administrasyon nagakilala sa kontribusyon sang mga nagatrabaho sa gobyerno nga ginapatuman sang Philippine Development Plan 2023 to 2028 kag sa 8-point socio-economic agenda sang presidente. Samtang sa biyak nga bahin, pagapasugta naman ang mga soldado nga makapauli kag makaupod ang ilatag sa mga pamilya subong nga holiday season apang padayon sa gihapon nga naka-heightened alert. Sunod kay Philippine Army spokesperson Colonel Louis De Maala, bisan pa nga magapabilin nga naka-alerto ang Philippine Army sa bilog nga holiday season bilang suporta sa Philippine National Police. Hatagan gihapon sang kahigayunan ng mga soldado nga makaselebrar sang Pasko upod sa ila pamilya. Sunod kay De Maala, kinahanglan man sang mga soldado nga makaupod ang ila pamilya kag babatyagan ang espiritu sang Pasko kag bag-ong tuig. Dugan pa sang opisyal, may ara gihapon sang mabilin nga standby forces nga handa magbulig sa bisan ano nga kinahanglanon o kon emergency situation. Lakip man diri ang deployable response team kung may mga kalamidad o kung iban pa nga national emergencies. Kaya hinahati-hati naman natin yung ating personnel para naman magkaroon din ng pagkakataon yung ating mga sundalo na magpag-celebrate ng itong Kapaskuhan kasama yung kanilang pamilya. However, hindi pa rin natin kinakalimutan at hindi rin natin tinatanggal yung ating responsibilidad na bantayan yung ating mga kababayan. Kaya talagang binabalance natin ito to ensure na talagang yung peace and order, yung ating katahimikan at development sa ating bayan, sa ating bansa ay patuloy na umaangat.